toyo nga may kalamansi kag sili. Sa sinigang nga pasayan o baboy, mas namit kung sakto lang ang aslong kag may kagat sang siling labuyo. Maski ano pa nga sahi sang sudan, may nagkakaangay nga pares diri. Kuha nyo, basta sudan sa panyapon, mapapakook ka sa sarap. Coca-Cola. Mapapakook sa sarap. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akong tiyan, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akong pamatyal, regular ang akong pagpamuhi, wala sang hangin ang akong tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa may TC, epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Kugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako ni allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. Kasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan at hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka. Para healthy ang tiyan, mag-klinika Spore Biotics. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo.
Balik na drama, musika at kasiyahan. Walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isibo ang oras sa Pilipinas, alas 7:35. Ang oras, builog na iradulong sa inyo sa kaluwansang Klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Kabuilog man iradulong sa inyo sa kaluwansang Klinika D3 Bio, The Antiviral and Antibacterial Specialist. Giradulong man sa inyo sa kaluwansang Mighty C, The Alkaline Base ng Vitamin C, Extend Food Supplement for Men, Klinika DTX Coffee Mix, gakafe ka na, gaditox ka pa. Kag subuman, ginadulong sa inyo sa kaluwansang Lift Mode. Dare to switch, Lift Mode na yan. This time check is brought to you by Lift. Dare to switch. Lift Mode na yan. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Sino nga ton nga tamyawon sang Merry Christmas man? Tanan-tanan na lang guro ha? Sa tanan-tanan nga mga pumuloyo sa bilog nga Pilipinas. Advance Merry Christmas sa inyo tanan-tanan! 30 na lang kadlaw, isan lang kabulan ang nabilin. Pasko na! Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch. Programa nga maghahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tiyon sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch. Ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Kaliwat, may gabi sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay silingaton siyudad sa pitotaran ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriamola, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka Component City sa bilog nga probinsya sang Iloilo.
kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique, Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka K5, mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Sa kinanda maka K5 diri sa aton nga pagpangalagad duwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabaling aso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan maging kaupod man aton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. May kang tanan sa ilang tipo na nga mga balita sa sunod sang 24 oras. Upod naton karon sa patrol ka K5 Kim Kaluyo samtang mga pila man karon ka mga balita man kag information salin sa iban pa naton nga mga K5 reporters. Mga pila ka mga balita man tipon sa ato sining mga K5 beat reporters nagikan sila tag sa mga area of assignment. Upod sa kay K5 Jenny Kauyuna nagikan sa Iloilo City Hall. Mga balita naman nagikan sa Provincial Capitol with K5 Alex Escalante kag Subuman. Mga balita mga informasyon na tipo ni K5 Karen Badilla and of course iban pa nga mga information karon mga on the spot report ka mga follow up report nagikan sa iban pa naton nga mga K5 reporter. Samtang sa aton karon nga mga dalagko nga mga balita nasyonal kag mga balita international. Od karon sa kay K5 Sunny Punay kag sa kinandan pod naton diri sa technical side. K5 Andre La Pastura. Ako naman yung K5 June Alojado Capulo. Nag-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Tuesday. November 25, 2025. Oy, 11-25-25 tagali subong, no? Happy fiesta sa mga taga Banwasang Leon. Maria Hunis, tigrapo ni Santissima. Fiesta sa akon dutang pinalangga nga Banwa mga K5 sa mga taga Banwasang Leon. Happy fiesta sa inyo. November 25, fiesta sang Banwasang Leon. Ang ilang kaing-kaing festival, kumusta da? Ayos lang, wala sige. Sa ato siling nga pagpangalagan mga K5 sa mga dalagko na nga mga balita kag informasyon nga aton pagatalakayon para sa subong subong gabi diri sa ato siling nga pagpangalagad baw nagbalik na biyahe mga K5 no ang tanan nga mga sakayan pang dagat nga nagabiyahe mga K5 Iloilo, Negros kag Guimaras. Kag subuman kundiin pa to nga mga lugar nga mga padulungan nila. Nagbalik na biyahe ini sa paghatag na sang pagpahanugot sang Philippine Coast Guard mga K5. Report kag informasyon ngati kahumarin sang kahapon hasta kay inasang aga, hasta sang udto. Mga K5, grabing bubo sang ulan diri sa aton. Kabangod sang tuga ini sang dalang bagyo nga si Bagyo Virvana. Si Bagyo Virvana amo ang nag-agi diri sa aton, no? Nakaangkon sang signal number 1 ang area sang Western Visayas, mas especially mga K5 ang Visayas area gid, no? Halin sa Cebu, pakadtos Negros, pakadto sa Panay, pakadto sa Antique, pakadto sa Capiz, kagiban nga mga porsyon mga K5 no? Sang nagkalalain nga mga lugar diri sa area sang Visayas ang ginigo sang bagyo o tropical depression nga si Virvana.
Diri sa aton sa Iloilo may mga pila ka mga porsyon sa nga syudad naton nga nagabaha. Ilabi na gid ang amo nga mga lugar yati pirmi balahaon gid man na bisan ga ulan lang gani no. Nga lugar ang dira sa may barangay o sa may Zunto, barangay Takasaro. Ina mga ka-K5 da bisan ulanon ka lang nagamay gabaha na da sa may dalan. Kalagyan lapos pagkadto dito sa may C1 Road. Ina nga barangay o ina nga lugar mga ka-K5 daw ay gapon kwan. May i-send ko bla sa imo K5 Andres ang video no para nga mapakita ta sa ato sining nga mga pinrangga nga mga tagpalamatin ning lugar nga ini nga sa diin amo ni siyang masami pirmi nga ginaproblemahan naton nga inang nagabaha dira mga ka-K5 dali gid lang nga K5 Andrea kay is dali lang paano ko numisin si imo man ari gali no makadto tanay sa kwa no nan ari kagati syempre may kwa na may back to school na nga kwa no nga ara K500 na ipakita bla na amo na siya ang kwan amo na siya mga ka-K5 ang baha diri sa aton pero dito sa Bacolod sa Negros Occidental grabe naman baha to sa Bacolod City kag sa may pila daw sa may Karkar sa Cebu City man o Karkar City sa Cebu mga ka-K5 no grabe man ang baha to diri sa aton sa may syudad sa Iloilo may mga pila ka mga lugar nga balahaon gid bisan way gani yan nagabagyo basta mag-ulan lang tudo nagabaha ini nga mga lugar. So ari may ari kita sa nga video mga ka-K5 nga makita nga bot kung sano pa ni kwan ara na send ko sa aton nga kwan nga group chat inang sano pa ni hatagan pagtamod sang barangay sa may barangay Taka sa distrito sang Haro ugay na nga problema sa ato nga paglantaw mga ka-K5 nga nagbaha ina dira bangod kay ang sa right side sang una medyo dalom-dalom ina dira ang porsyon mga ka-K5 daw dira nagadulhog ang tubig sang una galing gintambakan ina dira kay imbutangan sang kwan sang building gintambakan ina dira sang duta kay binutangan sang building nga wala pa kay uha ang kwan wala pag kay uha mga ka-K5 ang drainage so botchiringon nagtambak lang silang duta da tapos wala pa kay uha ang drainage amo inang rason kun nga bisan gamay lang nga ulan nagabaha ina dira ang lugar nga ina dira sa may Zona 2 sa barangay Taka sa distrito sang Haro lapit na siya da sa may inang traffic light la nga makalapos ikaw sa may C1 Road malapos pakadto dito sa Pavia kagang sa kung magpa left side ka malapos ina mga ka-K5 pakadto sa may area sang barangay or sang ungka. Alam tawan nyo gano'n kadalom ng tubig nga ina mga ka-K5 no? Gamay lang nga ulan-ulan. Bisan hindi pa magbagyo diri sa aton niya pagwas nga umulan. Ina dira nga lugar mga ka-K5 nagabaha ina dira kung dalom ang tubig na da. And nagakwan ina nagasubside ang tubig. Mga labot siguro mga isak semana, 2 ka semana. Okay, 500. Mga gilagan, mga tag pila ka semana gawa nga pinakadlaw no. Gadlagan galabot sa semana siguro pag subside sang tubig sinadira. Mga ka-K5 kon sa tion nga magulan-ulan bisan wala bagyo, bisan wala kunano da basta umulan lang ina nga lugar naga dalom ang tubig sa sinadira nga lugar mga ka-K5 sa may Zona 2 sa may barangay Taka sa distrito sa lapit sa may traffic light. So amo na nga lugar mga ka-K5 ambot sano panahatagan pagtamod sa mga barangay opisyal da. Ilabi na gid sang barangay kapitan dira. Ginapinabayan ina dira. Kag wala labot sina mga ka-K5 ang sa may right side may kita nyo may mga budiga. Inang sa right side nga ina may budiga o kung may building yung patindog dasang una dalom na da draga aging tubig draga dos o sang tubig karon pinatindugan sang building nga wala pagkayuha ang drainage system gintampukan na nila gintampukan amo nang rason ko nga wala na agyan ang tubig kay nga ang drainage sira may posibilidad nga nasupna na sang layon rason nga hindi makailik kag wala agwaan ang tubig mga ka-K5 top sano na da
Saan o panada nga hatagan pagtamod kagat hatagan solusyon sang barangay. Ang pinanguha sang kwarta sa kaban sang gobyerno ilabi na gid sa mga AX sa beneficiary sa mong inyo da. Pero ang problema sa barangay pabayaan nyo. Ay sos Maria Ihunes tigarapon ni Santissima. Mga kaki-5. Gani sa ato sini nga mga kauturan dira. Plasta tara karon diri sa ato sini nga pagpangalagad kay iban paginaton nga mga balita kag informasyon. Iban pa nga mga issues nga aton pagatalakayon diri sa ato sini nga pagpangalagad. Diri gid lamang sa K5 Night Watch. Samtang sa iban panaton nga mga balita kay iban pa nga mga informasyon. Dugang nga mga balita lokal nga mga headlines. DSWD 6 nakahanda na sa posible epekto ni Typhoon o Tropical Depression Verbana sa Western Visayas. Nagtag naman kamo. Kabay pa. Ngang ipanagtag nyo ay cutting ha. Kabay pa kasiguruhon nyo. Kapag panagtag nyo ay sa may nagasunod sa likod ka naghambal nga daladi o tsumil. Mga kaki-5, ipanagtag sa insakto, ipanghatag sa insakto sa mga pumuluyo na wala sang cutting, wala sang kumitil. Mga kaki-5, wala sang kaltas nga ginahimo sa sining mga sindikato nga mga barangay opisyal. Mga kaki-5, turihan tara karon din sa ato sining nga pagpangalagad diri lamang sa K5 Night Watch. Samtang sa ibang panaton nga mga balita lokal, epekto nga preventive measures nga ginimo sang probinsya sang naglaslas ang Bagyo Tino kag uwan ipatuman sa tion nga may ara nga bagyo. Ti mayo. Ilabi na gid nga tawag naton nga preemptive inang ano gani panawag siniyo? Preemptive evacuation mga kaki-5 no sa pang-evacuate naton mga kaki-5 so gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tag panamati sa aton nga mga kauturan iplasta naton ni nagkaroon diri sa ato sini nga pagpangalaga sa iban pa naton nga mga balita kag iban pa nga mga balita lokal. Estudyante nga napas langkon tani isang kawayan nahulog nahulog o natuhog sang kabilya sa may banwa sang dingle. Ano tabo ni man nahulog sa kawayan. May rason nga natuhog sa sang kabilya. Paunta man nagkaroon mga dugang nga mga detalye sa mga balita diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Samtang sa ato naman nga mga balita nasyonal, arina, grabe nga mga balita nasyonal tao, mga ka-K5. Post sa Facebook ang second, ang ikaduha mga ka-K5 nga video ni inang resigned Congressman Zaldico. Ikaduha niya nga video mga ka-K5. Sa ato sila nga paglantaw mga ka-K5 may posibilidad ang video niya nga ini gin-record ini tingob. Bot silingon gintingob yang iyang records pero ginputa-puta niya mga ka-K5 kung ginutod-utod niya sa pagpresentar. Sa malipot nga sugilanon. Hindi ni kay siling abi nga gin-record niya subong tapos ang ikaduha nga record nga ginpagwa sa social media. Inang sunod naman duwat nga sunod naman subong naman sa nag-record hindi. Inalantaw naton ka kita may posibilidad nagapati nga may posibilidad nga mga ginpang record niya nga ini. Mga ka-K5 ang una niya nga recording nga mo tungin pagwa una nga nagtudlo mga ka-K5 sa kay President Bongbong Marcos sa kay Martin Romualdez. Mga ka-K5 nga amo ang utok-utok sa sining mga budget insertions katulad sang 100 billion pesos nga budget insertions nga gin mga ka-K5 nga amo ni siyang ginpresentar ni resigned Congressman Ako Bicol Zaldico. Mga ka-K5 amo tong pinakauna. Ang ikaduha subong ginalantaw naton nga pareho man lang sila pareho man lang sila inang recording pero may posibilidad nga kita nagapati ng recording niya nga ini nga ikaduha mga ka-K5 dungan niya ni record galinggin amat-amat niya lang sang pagwa sa social media.
Amo ina mga ka-K5 ato sila nga paglantaw. Ikaw abi dumduman nyo. Ganagambal si Saldico. Gangambalya sila niya kabay pa nga sila niya samtang ginapresentar kunin sila ng tanan nga mga ebidensya. Ya kabay pa nga hindi pa ako mapatay. Di kung ikaw may ara nga problema kang may ara ka K5 Andre nga delikado si mo kabuhi imong record iputa-puta mo. Siyempre i-record mo tanan-tanan para nga bastante. Nga kung mapatay kang ginman ara ng tanan-tanan mo nga recorded. Kumplito na, inog replay na lang. Inog pabati na lang. Dumduman ko na sa chimpo nga palatyon magko sa una chimpo nga hinahunting ko sa una sa mga drug lord mo. Dumduman ko na K5 Andre. Abi nyo si Saldico na naghimos na. Ako may ginimokos na. Mga ka-K5. Nag-record ko sa tanan-tanan nga mga nabalaan ko parte sa pagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Pinang-record kong tanan-tanan nga mga pangalan, pinang-mensionar kong tanan-tanan nga mga pangalan sa mga sindikato sa illegal nga droga diri sa syudad sa Iloilo. Kung sino ilang mga angot-angot. Bangod kay sadto nga tiyempo mga K5. Delikado kabuhi ta sadto ginhunting kita sa mga drug lord during the time. Sa ngato sila nga pagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Ubos ko record tanan-tanan pagkatapos gintago ko lang. Sa subong ara sa USB. Kag wala labot sa USB kay 500, may ara pa nga handwritten. Para nga ma-distinguish gid bala, mabalay bala nga imo na iya sulat la kay 500, no? Ara handwritten sa yellow pad isa gawa ka kwan. Damol gawa tong akon nga sa subong tago. Kali nadibinasan lang kita. Kaya nga nagdaog nga presidente during the time si Tatay Digong sang 2016. Kung mga hindi si Tatay Digong presidente, alabalaban base kung 6 feet below the ground naman kita. Or may posibilidad buhi man ko pero base ko na to ko pang latas sa mga binukid sang leon. Piyesta pa naman to subong. Mga kagipay. So, silingon, basta gani nga palatyon ka, basta gani nga ginahunting ka na, mga ka-K5, no? Kung ano tong tanan-tanan nga mga nabalaan mo, dapat i-record mo na tanan-tanan, dapat i-plastar mo na tanan-tanan, para nga kung inkaso gid man, nga madisgrasya ka, at least mga ka-K5, makabalos ka, bisan patay ka na makabalos ka, mamala nga sino-to mga pangtudlo mo para magkalapriso. O hindi Black K500? O hindi magkalapriso? Yun at least mabalaan sa mga pumuluyo, mabalaan sa publiko. Mga ka-K5 kung sino sadto ang tanan-tanan nga mga sindikato sa illegal nga droga during the time. Sabi nyo Ara pa, may tinago-tago pa ko na. Ang iban ginatag ko to sa una sa kay Kernel, hindi ko na pagsugid. Retire na si Kernel Canyiso, no? Si Kwan ba? Si Kernel Canyiso, resign. Retire na. Nag-general gid man to siya. Retire na siya, wala pa. Ginatag ko tong iban sa kay Kernel Canyiso. Siya lang tong ginsaligan ko nga pulis. Magluwasad to, ay nagko sa maginsaligan pa nga pulis during the time. Ka-K5 din kayo mo kita sa nga pati regional director gabaton niya minilyon sa drug lord man. Kamo sa to nga time. Okay, 500. Abi mo lang si Kernel Canyiso na itong isaligan ko. Siling ko siya, lingko Ario. Yung kari ang chart, siling ko sang tanan-tanan ng mga drug lord sa syudad. Tulalabot siya na siling ko. Sang chart ka ini, mayari pa ko siling ko nga direksyon sa tagsa ka mga balay. Hasta mga balay nila may mga direksyon mo. May mga kurit, may mga kuan mong, may mga kurit. May mga marka, bla. Tanan nga mga balay sa mga drug lord sa una, may mga marka. Imutangan ko pa na sa nga, skits o iskits. Sabi nyo mga ka-K5. So, amo na tanan-tanan yung hatag ko tong iban sa kay Kernel Canyiso pero ko kipag-ubos. Ang iban nari pasakon. Maara ko nga kuan nga hard copy diri sa aton. Mga ka-K5 abi nyo lang So, gani amo na sa nga atong ginalantaw nga may posibilidad mga ka-K5 nga si Saldico amo ni ginimo labalaban gin-record yan na ni tanan-tanan kay naghambal siya nga may delikadong kabuhi niya palatyon siya. Una mga ka-K5 nga record, amo na ginbutang niya, ginplastarya, gintudlo ya kung sino ang mga ara sa likod sa sining budget insertions. Subong naman, nagpagwa naman sa statement nga dagaplano gobyerno nga ini siya mga ka-K5 ang ituon kag himuon nga isa ka terorista.
Isa sa ka-terorista kay 500. Para nga pangitaon siya, para nga ipalaga siya, kag kundi sa pangitaon. Hasta nga malabot siya, hasta nga ipa-report sa Interpol. Agon ipapangita sa mga terorista siya mong. Kaya kay 500. Terorista nga bangod nga ginasabutahe niya ang gobyerno sa syudad, nga ginadiin niya ang presidente sang pungsod. Kagtapos, mga ka-K5, may mga ebidensya karon nga ginpakita si Saldico, may kangtanan sa budget insertion sang pila ka mga congressman, most especially si Congressman Sandro Marcos, nga nagalabot sa 50 bilyones. 50 billion pesos nga budget insertion sa sulod gidamang sang 3 katuig kay 500. Abi panglantawon tabi kung anong ilang mga kuan mga salin nila bla panglantawon ta galing kay mga marungges man sila kay 500 abi mo. Abi niyo mo kung ano ka marungges ng mga politiko kay 500. Mayara ko kilala nga pertik marungges diri sa syudad sing Iloilo, pertik marot-marot. Ay nga kwarta kay 500 way ginakuan ang iyang nga kwarta. Waya ginabutang kag waya gina patago sa bangko. Ilabi na gid ang mga nakuha niya nga mga SOP halin sa mga projects diri sa syudad sing Iloilo kag sa iban nga porsyon. Abi mo kay 500 ang ilang nga mga kwarta, mga marunggis na sila, mga kwarta nila natago na silang balay. Wala nila nabutas bangko, may ginamutang giman sila sa mga bangko nila. Ginagmay katama nga klase sang kwarta kag ini mga K5 ginagamit nila sa ilang nga mga transactions katulad dabi sa pag-issue sa mga cheque. Kung ano da, pero gamay na K5 Andre. Ang dalagko kay binilyon nga mga kwarta, tago na sila nga mga sa ilang nga mga kwan nga mga vault sa ilang nga mga kabinet. Pantago nila mga K5 way ginabutas bangko kay nga ako ibuta mo sa bangko. Perte kabudlay mag-withdraw nga daan katama subong. Butang mo sa bangko, pertik budlay mag-withdraw subong kada withdraw mo butang tabi. Maglampas mga K5 sa 500,000 top. 1 milyon ang imo nga withdrawon ginapabangkot kada dayon sa amla. Kini sa amla niya din mo ni gamiton. Palo ka mo kinanglan may record man ang bangko mo although hindi ka man nila pag-anhon. Pero ginarikod sa bangko niya di niya dalo man niya ibakal niya ni balay, ibakal kotse, ibakal duta. Pero kung hindi gani mamo ng rason mo, di base kung pinakadlaw may mga pananglitan, may mga dagko nga may sente katulad sa mga kidnapping, mga kidnaporanso, mga muna blaki 500 o sinindi katoda gin finance na agud ipapatay si so and so. Pwede ina nga mga gamit nga isa sa mga gamiton nga balasihan kay mo ni ebidensya nga ini nga kwarta nga gin-withdraw mo, ikaw ang financier, ikaw nag-finance sa pagpapatay sa kay amuni amo to. Kay 500 amo na siya. Susubong are marungges man siling ni Saldico mga K5 niyaring budget insertion nga ginbutang ni kuano sa sulod sang 3 katuig. May mga papilis nga ginplastar kag ginpost gani sa Facebook mo ni mga K5 ni inang Saldico ang akapin sa 50 bilyones. Ang ato niya kay 500 ay magka 5,000 ta ba? Happy na tagaan ta ni Boss Doc Ramel 5,000 sa Christmas party abi niyo manghatag sabi 5,000 sa aton. Perti ng kalipay ta kay 500 hindi bala? Ilaya, simple lang ang ginahambal ya hindi kay 50,000 or 5,000 50 bilyones. Bilyon niya kay 500 ginastoryahan tadi bilyon. Maria Ihunis tigarapon ni Santissima. Amo nang hambal sa iban nga mga kapungsoran, iban nga mga presidente or iban nga mga leaders sa iban nga mga pungsod kay 500. Siling nila ining Pilipinas na hindi lang ni kurakot, hindi lang ni mga kawatan ang mga nagauyat sa gobyerno. Siya dihamak nga iyawan tadi sila inkwentro. Base may posibilidad nga kung inkwentron na sila sang China. Makabato ni sila diin kay nga dihamak nga perte ka progressive ang ilang nga kuan, perte ka ang yaman. O singon perte ka manggaranon sang ilang nga duta. Ang duta sang Pilipinas perte ka manggaranon man nga kompleto mong may ara na kita nga dagat, may ara pa kita nga uma. Bot silingon kompleto ta. Industriya ang paghambalan butang nagkuway may hasta langis kini may ara kita langis di. Para sa Palawan di balay malangis na da. Yung mga K5
For example, abi, kung mga mayo-mayo lang abi, kung mga liderista, abi, mga hindi lang kawatan, hindi lang mga corrupt di mga liderista, dasig pag-asinso sa gato, sila nga pungsod, dasig ang progreso, tadi. May posibilidad nga nabayaran, tana siguro ang utang kag hindi kita mangutang sa World Bank. Ilang tawan nyo, Black, kung pilang utang sa World Bank, subong pertik dako-dako kay Pabandre. Oh, grabe nga mga inutangay. Oh, tingaan nga mo na katabuaw. Tungod siyang kakurakot sa aton nga mga opisyal sa gobyerno, mga ka-K5. So, istoryahan talaga karon diri sa ato, sila nga pagpangalaga, day. Ning bago naman nga gin-expose ni Saldico kontra mga ka-K5 sa kay PBBM. Ari pagid ang pila ka mga sakit, oh. Parte sa balita nasyonal, ha? Balita nasyonal gyapon, naghambal na si President Bongbong Marcos parte sa iya utod. Hambal ni President Bongbong Marcos, sila niya hindi ko talaga kilala, sila niya hindi ko talaga kilala niya. Hindi si Amy Marcos, hindi si yung ang naghambal ko no bala dito sa may Quirino Grand Slam Lucky 500. Hindi to ya si Amy Marcos. Hambal ni President Bongbong Marcos, hindi siya yun. Oh? Tapos, sumabat si Amy Marcos. Ya ano ka ba, ading? Oh? Ya ading? Ano ka ba? Ako yun! Ano ka ba? Kung ga siya boka kay 500, hindi mo gid man ma-recognize kung kaisang itsura sang tabo, mo gid man na. Tuod no, basi no. May mga pila kita ka mga balita. Mga presidente ni madisgrasya pa tadi. Ano nga sistema man? Yung mga ka-K5? Hambal ni Amy Marcos, sila nga, Bongbong, ako to! Kung ano-ano siya nakikita mo, ading! Patunayan mong mali ako! Gusto kong mali ako! Sila nga to. Ay sila ni President Bongbong Marcos, siya, the lady you see talking on TV is not my sister! Maria Iunis, tigarapon ni Santisima. Yan, naging saniban. Dopo siya sinyo, naging saniban siguro si Kwan, no? Kung hindi si Kwan, kung hindi si Amy, ano na natabo? Ti sumabat ba kay K5 si Amy Marcos? Hambal kasi nadura sila niya, Bongbong. Nya ako ito. Kung ano-ano sila yung nakikita mo, ading. Patunayan mong mali ako. Gusto kong mali ako. Ano na lang ni Karon? At ko si Imelda Marcos, subong bisan na hindi na guro ka, basig na wheelchair lang guro ni. Pero pa matyagan kong balatyago niya sinisiguro, pero ting ginakumos, dughan subong ni Imelda Marcos, no? Kung mga buhay, guro si President Ferdinand Marcos Sr. Laban-laban, di man ni guro matabo, Kung buhay, malam. Mga ka-K5. Pero ang ato, sila nga punto, simple lang. Puro ini sila tanan K500, mga public officials. Which is dapat, mga ka-K5. Anong imuon ta siniman? Magamuni ka na nadala na sa mga iban nga mga pungsod ya K500? Sa iban nga mga pungsod, nadalahig kag nalamita ngalan mo sa kontrobersiya? Garisay na ya dayon. Garisay na ya. Sa iban nga mga lugar, katulad abi sang Japan, katulad abi sa mga China, katulad sa iban nga mga lugar, mga K5, mga Thailand, nga mga lugar, gari-resign ini sila, Amerika kung kaisa. Gari-resign ini sila kung madala sa kontrobersiya ang ilang nga mga ngalan. Ilabi kag labaw sa tanan nga ang kontrobersiya, mga ka-K5, amo ang may kaangtanan, no? Sa sining personalidad sang aton sining mga lideres. Makon mo lider ta, mga ka-K5, ginapasibangdan ka, ginahambalan ka, ginatawag nga adikto sang iya nga utod mismo. Di kung ikaw abi man susnano na lang na iya K500 man, malain pa kay hindi lang kay utod mo. Tingog na ni Bongbong. Pagpamatiin nyo ba tingog President Bongbong Marcos sa iya nga pagpa-presko no mga ka-K5. Barrio, matiin nyo. Sir, how do you respond to the drug use accusations
made by no less than your sister, Senator Amy Marcos, against you and the First Family. Sir, were you hurt by her accusations, and how do you explain these claims to the public? It's anathema to me to talk about family matters generally in public. We do not like to show our dirty linen in public. I'll just say this much. For a while now, we've been very worried about my sister. When I say we, I'm talking about friends and family. And the reason that is because the lady that you see talking on TV is not my sister. And that view is shared by our cousins, our friends. Hindi siya yan. Hindi siya yan. So that's why we worry. So we are very worried about her. I hope she feels better soon. Sir, quick follow-up lang po. Nagkausap na po ba kayo, sir? Or do you intend to talk to your sister? We no longer travel in the same circles, political or otherwise. So no. K5 News FM. K5 Night Watch. June Alojado. Kapulo. K5 Night Watch. So mga ka-K5, tiyan muna. Sabat ni Amy Marcos, sinino nga hindi ako man. Ya ako yon, bongbong ya ako ito. Kung ano-ano sila nakikita mo, ading. Sila nga to. Ano ba sila sang ading man? Kalain. Ading. Bot sino sang ading, ay binyo ko na, no? Shortcut sang adikto siguro, no? Amo na nakadako, kaya amo na nakakontrobersyal sa pangalan mo, presidente ka pa naman. Ano mo ni Sus Maria Ihunis na ano na lang ni man? Ano mo ni mga ka-K5 sa mga amo ni klase sa mga kontrobersiya? Katabo sini, lantawa nagsalalaka na mga presyo sang gasolina, ta subong krudo, ta 60 plus ng ang diesel subongo. Iban nga mga kag-iban pagid mga ka-K5 ng asta. Dili nagapakita mga ka-K5 nga kun imo lang tawon no do nagamatamat sa rurot ang aton sining kwan nga ekonomiya spungsod. Kuwaga piniguon tari sa mga bagyo kun ano pagid dugay-dugay ni mga ka-K5 na kaluluoy naman lang kita sining mga pumuluyo. So gani istoryahan tara karon diri sa ato sining pagpagalagan. Last na lang K5 Andre. Areo. Katapusan nga last na lang istoryahan ta parte sa balita nasyonal. Na si Platana nakalabot na sa opisina ni Senator Ping Lacson. Ining may kangtanan mga ka-K5, no? Sang kaltasanay, sang paghatag, sang benepisyo sa mga ex-beneficiaries. Naglabot na sa opisina ni Senator Ping Lacson. Hambal ni Senator Ping Lacson ginabiraya subong niya mong DSWD. Sila niya sa DSWD niya ano niya katabo ni. Tapos ang hambal niya yan ginaintrahan sila niya sang mga politiko. Ginagamit sa politika ang AX o kun assistance to individuals in crisis situation. Mga ka-K5, Senator Ping Lacson, wala ini siya mga ka-K5 ga intras ng kasubong sini. Kay bisan sa mga pork barrel blani sang una, way ni siya gabaton. Way siya gakuha sa mga pork barrel. Kay ang iya sini nga trabaho iya sa pag-intindi niya, isa siya ka legislator. Nagahimo sang mga kasuguan. Nagaligwat sa mga kasuguan nga may makita nga may mga gray areas. Kag nagahimo sa mga kasuguan para sa karaydan sa mga pumiliw, which is amugid man ni ang pinaka number 1 nga function sang mga legislative body naton, sang mga legislador naton. Karon nakalabot sa opisina ni Senator Ping Lacson nga may kaltasanay mga ka-K5 sang AX o kon assistant in to individual in crisis situation. Kag halos
10% to 20% lang ang nagalabot mga kaki-5 sa aton nga mga beneficiaries. Mayo lang gahulat-hulat kung ginamon. Hindi ko base kung makalabot ba ni ilawago niya blang syudad sing Iloilo blang. Kag malawagan niya blang ngalan sing kapitan nga si Remedios. Kag kapitan nga si sino pa ito ganito. Ang mga ngalan sa mga kapitan bla to. Atong kapitan blang nga gintirada bla ni Kwan, gintirada bla ni Bugrong. Nga silinya kapitan kan siya nga Malaka Pots. Mga kipan, ari ha? Sadya ni. So nagaplano karon si Senator Ping Lacson nga emerge na lang instead sa mga AX, mga MAX, mga AKAP, mga ano pagigani na, mga duli-tupad, iisahon na lang kag itingob na lang mga kaki-5 sa 4-piece. Ako mga kaki-5 subong, like for example ako congressman, filean ko na sang isa ka house bill kag mga kaki-5 kag ligwaton. Ining parte sa kanin ni 4-piece ni dapat dulaon ni kay nagatuga ini mga kaki-5 sang paghatag sang katamaron nagasugo ini nga magmatamad ang aton nga mga pumuluyo. Hindi na lang sila mag-ubra kay may ginabaton sila nga 15-30 o kon may ginabaton sila nga every quarter. May ginabaton sila nga every quarter makaki-5 halin sa ila nga halin sa gobyerno tiway na sila gana mag-ubra. Ang iba sinadira nga mga 4-piece beneficiaries ang mga ginikanan ginabakal pa sang shabu yun dapugad bilik sang ilik mga kaki-5 wala taon tani karon amo ni pinakamasadya kay kundi may investigasyon ang aton nga DSWD diri sa syudad naga-investigar tapos ari pid kay 5 Andreo nagpagwa statement si Mayora Isa Triñas siling niya ginasuportahan ko gid ang investigasyon may kaangtanan sa kontribusyon sang AX sa syudad sang Iloilo. Amo na ambay ginasuportahan niya gid. Kung ginasuportahan mo ini nga ang nagalapta ang sugilanon nga ang nagapagwa sini kang nagapalibot sini sang tinaga nga riyo basahon ko ni karon nga nagtugon nga ginabriefing ang tanan-tanan nga mga nakabaton nga kinahanglan maghambal ko mag-interview ang media nga ang hambalon gid nga 10,000 ang nabaton nga sa pagkamaton 2,000 lang haw. Ang nagamatumato si nagapalibot wala sang liwan kundi ang imo nga chief executive ang imo nga chief of staff dira sa may City Hall mga kakifan. Sino pa na si Jonas wala na si Iban di bla kilala naman sa tanan kung sino si Jonas hindi bla okay ba Bandre mahambal ka tapos hambalon nila na yun sila baw nagapatimay ang mga kwan ang mga sip-sip sa iyab lang ang mga inang nagabaton 15-30 lang naga-comment na yun nya baw nanamian kami si mo ya inday nya kay nga gusto mo gid nga mangin suportado mo gid ang mayo nga pang-gobyerno diri sa syudad sa Iloilo ilabi na gid ang ginatawag nila nga transparency and accountability nga klase sang panggobyerno. Kung gusto mo ang transparency kag accountability nga klase sang panggobyerno, Raisa Triñas Cho, nga hindi ka-imbestigar ang imo nga mga konsyal, kay sila sini ang dapat may obligasyon nga mag-imbestigar may kaangtanan sini sang sining pagkaltasanay sa nga ex diri sa syudad sa Iloilo. Sabta! Yan ni kasabat ko ni lampos sa tulod-tulod tatay mo. Nakakifay. Inom tanay klinika details pa bandit mo kuha naman daw high blood doon ko. Mga dramatista, mga buwisit ba nila. Pang FAMAS Award.
Inom tanay klinika DTX pabari kag may TC mga ka-K5 para nga madula ang aton nga high blood subong, hypertension. Klinika DTX 500 mga ka-K5 di superior antioxidant kag klinika may TC di alkaline base nga vitamin C imnon naton ini nga para ini sa mga kauturan naton nga may mga problema sa kalawasan naton dapat magapabiling healthy lawas ta. Inom kita sini kontra sa mga pamalatian katulad sang hypertension, high blood, diabetes, cancer, tanan nga klase sang cancer katulad bisang sarcoma cancer, lung cancer, cervical cancer, prostate cancer, colon cancer, kag iban pa nga sa mga cancer mga ka-K5 nga tungod ini mga ka-K5 nga klinika DTX 500 ang puno ini sang anti-carcinogenic properties siya agod nga bungga na pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas ta nga develop sa uli sa cancer. Mataas ka masaligan na potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa sugarcane extracts ang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang MyTC naman isa ka alkaline vitamin C ang kampiyon ng immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agod nga mapunggan ang nagkalaguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bago pa man ini nga ma-mutate kag mangin kanseros. Hindi nyo napahulata pa nga magtubo mga bukol sa lawas ta, proteksyonan ang aton kaugalingon. Klinika DTX 500 kag MyTC adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang aton nga oras alas 8:19. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tunod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.
DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sa amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabahal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Sundayunin ang nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Teja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon na estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow!
may puso. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pangalaga naton nga oras karon nakalabot kita sa 28 minutos na ang nakaligad sa alas 8. Sa ato sila nga pagpangalaga this time, i-check na naton ang latest weather report. Kamusta ta si Bagyong Verbana? Hindi na subong si Bagyong Verbana kaya doon natawahay na ding Iloilo. Kaya ara nagani nga gin papanaog nga mando ang PCG o kon Philippine Coast Guard nga pwede na makabiyahe ang tanan nga mga sakayan pangdagat subong diri sa bilog nga area sang Western Visayas, most especially diri sa Iloilo pagkadto Negros and Guimaras mga ka-K5. Latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa with Pag-asa weather forecaster Engineer Rolly Cuenca. Engineer Rolly Cuenca sa latest nga weather report. Good evening, go ahead sir. Yes sir, good evening sir. Kagsaton man yung mga tagpalamati. Amo na itong latest subong adlaw, November 25, 2025. Sa karon no, uli na ito na siklatan ini si tropical storm Verbana nung nag-intensify siya into a tropical storm. Kagayaran ini siya subong sa may kadagatan sa Linakakan, Palawan. May maximum sustained wind din siya nga 65 kilometers per hour malapit sa sentro. Kagasinet sa pagmando sa dalabot up to 80 kilometers per hour. Nagawlagi ni siya west-northwest sa karisigon nga 20 kilometers per hour. Bangong sining pagpalit na ni tropical storm Verbana dili sa Western Visayas, ang mga areas na lang under sa tropical cyclone wind signal number 1 is ang province of Antique kag northwestern portion sa Aklan. Bangotan kay tropical storm Verbana no diri sa Western Visayas sa subong kagabi. Maka-experience kita sa generally magulo-gulo mo na kung nga paniyampo kag may mga lakta-lakta nga mga pagulanulan pagpangilat managuog. Mapaskagatan nga hangin, di ka nabagatnan na siptan. Magadalay ni sila sa mabalot ni mga pagbalot sa aton kadagatan. Forecast temperature naton yan sa 24 to 28 degrees Celsius. Adlaw naton, nagtunod 5:24, mag-abot lang siya, 5:50 buwas sa aga. Tagaman naton latest sa update, alindi sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. Engineer Charlie, thank you so much. Yes sir, thank you kag mayong gabi. K5 News FM. Bantay Bagyo. Bantay Bagyo. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. So si Bagyong Verbana mga kakipatiwa hindi sa aton na sa sa inang area sang Palawan kag ti manog guwa na siya sa maabot nga Wibes magagawa na sa PAR no Philippine Area of Responsibility mga ka-K5. Sa ato sila nga pagpangaragad oras atong karon nakalabot kita sa 31 minutos na kaligad sa alas 8. Mensahe nagikan sa aton nga mga followers pangbasahon nato nabi. Siling ni Zai King way apelyido. Ganta ni reaksyon na bingya nga reaksyon no siling yang parte na sa 4-piece siguro no. Ang ambalya siling kay way ka nagdaog yan o pagidayhan ko nagdaog ka laban-laban ilahi mo gid. Iya na iya ka gobyerno way ka na dilabot. Amo malang ni mapuslan sang pumuluyo ang halin sa gobyerno nga libre bisan paano may nabulig man kamo maayo kon sa pumuluyo kung sa bulsa abi. Parehas ang mga nagkawat ka pundo ang gobyerno. Ano mahimo nyo? Aber bato-bato sa langit tamaan mamingwit. I-explain ko sa imo sir ha no? Ngalan mo no lalaki kagid man no Saiking i-explain ko sa imo sir ha ang parte sa 4-piece daman yung 4-piece ang siya siguro nga ginareklamo nga amo man na kunong no mapuslan sang pumuluyo. Sir kabalo nga ang 4-piece nga ini ginhimo ini siya gindihon ang 4-piece no sa aton nga pag-inchidi kapag aton nga paglantaw kapag basa sang layi o kung sa kasuguan sang sining 4-piece nga ini gin-design ini ang 4-piece para ni saya sa mga sa mga pumuluyo sang gobyerno sa Pilipinas sa mga pumuluyo nga pigado gid katama bala nga hindi sila
makasarang sa pagpaeskwela sang ilang mga kabataan. Para maintindihan mo gid bala no, hindi ni saya para inugbakal sang whiskey, inugbakal sang shabu, or hindi ni siya pwede inugbakal sang kung ano dira nga makinanglanon ninyo sa panimalay. Kundi para ini sa mga kabataan gid sir. Ginhimo ini ang 4-piece para iniya nga isuporta sa mga kabataan agud makaeskwela. Bot siningon nga ang kwarta nga ina nakapertiniser sa mga kabataan nga nagaileskwela elementary, mga ka-K5 hasta mag-high school. Nga hindi sila magutuman sa eskwelahan, makabakal sila sang ilang mga gamit pang eskwela. May inog pliti sila, magkadto sila sa eskwelahan. Amo na siya ang inang purpose sang 4-piece. Hindi na saya pwede gamiton inugbakal nyo sang inyo sininga mga para sa inyong kaugalingon. Ilabi naging bakal mo sang bayo mo, bakal mo kunano da. Makabulig-bulig ini. Amo ni siya ang para langgit kuntani sa mga kabataan. Ang aton sininga purpose. Kung nga kamo inyo iya nga mga ginikanan, wala labot sa iba nga mga ginikanan nga mga matarong ka ginagamit nila sa gusto ang 4-piece. Pero kalabanan mga ka-K5 ang inyo nga mga card sa 4-piece, hindi ba lagi naprinda nyo? Lugay yung nagani pamatyagan nyo sa amon, daw ito kabalo, anong matyagan nyo sa amon, mango na gid nga. Hindi ba? Kaya mo nang hambal nyo, kaluluoy ka mo, amon na gid lang makabulig sa mga pigado, ang 4-piece. Pero ka tinamaran ka mo? Sang una nga tiyempo, hapo sa imo makakuha sa mga tao nga mangin kabulig sa balay. Mangin kaupod sa balay, mangin upod mo timbang sa balay. Subong hindi ka nakakuha dali-dali sa mga timbang sa balay, kay pagkuha mo nagademand. Nga, nagasalig sila, nga hindi sila bisan, hindi sila mag-ubra, may kwarta sila nga kahon sa gobyerno nga 4-piece, nga mo ginagamit nila sa mga bisyo pa nila sa iban. Mga ka-K5, gati namaran ka mo. Hindi tanana ang magkalaigo da mo ng hambal mo bato-bato sa langit ang tamaan nung mamingwit. Balik ko man na sa imo. Now, ang aton sinidapat, akong rekomendasyon bilang isa ka Pilipino, bilang isa ka taxpayer, ang rekomendasyon naton, imbis nga amo sina ang himuon sa gobyerno nga ipang-download ang kwarta sa inyo quarterly sa mga 4-piece, mas mayo para masiguro naton nga makalabot ini sa mga kabataan kag ang mga bata mismo among makabenepisyo. Kaya amo man ang purpose ang 4-piece. Dapat dito i-download sa eskwelahan. Sa tagsa ka mga eskwelahan, mga ka-K5, public man, kalabanan public schools gid, kaya ang mga nagapa-eskwela sa ilang kabataan elementary sa private schools, may kwarta na sila. Kaya nila na. Dito i-download ang kwarta sa eskwelahan sa mga public schools, kag ang eskwelahan amo ang magbakal sang ilang nga mga gamit para sa ilang eskwelahan para mga kabataan pagkadto sa eskwelahan to ipanghatag na lang sila ilang mga gamit, mga school supplies nila, kag ang ila instead ang ilang nga inugpiti kag ilang nga pagkaon, ang eskwelahan amo magpaluto sang pagkaon para magpanyaga mga kabataan to bastante sila masustansya pa pagkaon nila. Di ba? Kag wala labo sila ang pliti nila. Ilibre na sila sa eskwelahan o ilibre na sila sang mga eskwelahan ibakal na school bus nga amo ang magadulong sa mga kabataan. Pagkatapos inama ka K5 iya sang gobyerno gasto. Kundi at least mahatag ini sang insakto kag magamit din sa insakto sa mga kabataan. Hindi mabakal whiskey sa mga ginikanan nga mga palahubog. Iban na gani mo nang hambal ko. Ang iban ginabakal pa siya bo. Hindi nga kadto ang kwarta imbis nga para sa mga kabataan, para sa paeskwela sa mga kabataan, para hindi magmalnari sa mga kabataan Ginapahubog ka mga ginikanan, ginatungits, ginapusoy. Ginamadyong. Hindi ba lang? Kundi at least ang mga ginikanan makapangita sa trabaho nga extra para madugangan kag para mag-ulo asinso mapangabuhi, madula ang kapuraot mga ka-K5. Di ba la?
Oh, hindi kay mahambal ka mo nga bato-bato sa langit. Mahambal ka mo nga amuna, no? Isa man na sa mga simple ka punto naton. Hindi bala? Mahambal ka mo nga. But silingon nga kundulaon tang purpose, mga ka-K5, hindi pag i-download, ihatag direkta sa mga ginikanan. Kaya mo ng estilo sa mga ginikanan, subong na prinda pag nila ilang nga mga kuana, ilang nga mga card. Tapos tingin nyo, pangitaan nyo, pang isa-isahan nyo, kadto mga ka-K5, ang mga purpose beneficiaries. Pangitaan yung ilang nga mga cash card kundiin. Kaya ato to laban-labanogin prinda, yato si kay Consino, to nga mga naganegosyo ayo. Ginapang prinda, pagkatapos may saka pa. Stailingan nyo pa, tano pamatyagan nyo samon, bla, kung... Bago lang panahog ni babaw lubing. Ading. Kababatang kapatid ang ading. Abi ko na in short siyang adiktos. Siling ni Maisel Amara Puig. Niya ading in Ilocano word para sa nakababatang kapatid. Okay. Mo rin ang bot sining usang ading. Abi ko adiktos. Sa kaya Rona Lacanaria Jimena, mayang gabi sa kay Anhilo de Monteverde ko na sa kay Lori Abadonio de la Cruz, mayang gabi si Chris Tony, Ace Caburubias Gumban. Mayang gabi sir, update naman dyan sa Baguio, 2 days na kami stranded. Wala na. Saan kayo saan kayong lugar? Dito sa Iloilo, dito sa Western Visayas, may meron ng utos, meron ng kautusan ang Philippine Coast Guard na balik na sa dati yung biyahe ng mga barko. Hindi na kayong sumakay ng barko from Iloilo to Negros, Negros to Iloilo, and vice versa, or dito sa Iloilo to Guimaras. And siguro yung papuntang Palawan, siguro baka hindi pa. Kasi yung bagyo nandoon pa sa Palawan. Okay? Sige. Ara na si K5 Kim, K5 Andre, way pa? Okay. So, iban pagino sa kay Ronald Medianero, may gabi Sir John, watching from Boracay, Patamyaw man. Sir John, pamilya ko dira sa Maasin. Okay? Ano nga pamilya? Pamilya Caburubias man, Gumban? Sige. GR Santolios. Good evening Sir John from San Joaquin. Marlon Kanha, Kasinyo, mayang gabi, Sir Idol. Okay. Zib Pinida, mayang gabi, Sir John. Jefferson Agudines, good evening. Sa kay Anhilo de Monteverde, good evening. Sunny Hotahero, hindi man tanan idol hindi man tanan purpose idol may ara gid man nga kinahanglan niya ang purpose Yes, I know that, no? Pero mas nami na lang nga amo na nga pamaagi ang pag-implementar sang purpose. Para nga mas para masiguro ta nga ang tanan-tanan kakadto sa mga kabataan. Ang purpose siya mo na nakabutang sa layi. Hindi na siya kay para nga sa inyo personal O hindi bla? Banda, okay na bakal mo bugas, bakal mo sudan, okay man na, no? Bakal mo bugas sa sudan, okay lang na, kundra magkadto. At siyempre, para mga kabataan nyo mabusog, hindi magmalnarish. Yan mo ng purpose. Ibakal sa mga sa mga school supplies sa mga kabataan. Hindi ba para na sa school supplies ang kabataan? Alawan sa mga bata na inugplite nila, kag mga pagkaon nila sa eskwelahan, mga kinanglanon nila sa eskwelahan, amo na sang purpose, Hindi na para sa inyo nga mga ginikanan, Hindi nga kamo nga mga ginikanan, yung mga pulo sina. Ginakuha nyo pa, ginaprinda nyo pa. O hindi bala, hindi niya pwede. Natawan nyo bala, ginahimo nyo negosyo, ginaano nyo na yaman. Ang problema na mga ka-K5, kaya muna gani, hinatudluan tang tao nga magtinamaran. Magluwa sina ang iban niya mga ka-K5, okay na ginagamit sa insakto, okay ginaya. Okay kita da, pero kalabanan Tailingin nyo pa kuda, balaan nyo pa na matyagan nyo sa amon, gani daway pagkatao, daway kabalo kung anong kakatabo sila sa purpose nga na. Ariyo, himoon gani mga barangay opisyal, gani mga dalok-dalok, mga sungak-sungak. Kaya sa ngais, gani ginakaltasan pa nila. Mga ka-K5, hindi bla? So, istoryahan tara karon mga ka-K5 kang iban pa, anong mga reaksyon nyo na pang basahon ta? But anyway, nami man ang mga kwanyo kaya nga kung sini, mga ka-K5. Suggestion tama lang ni.
Pero mas nami na sa nga mas nami gid na, no? Mas nami gid na supposedly kung amo na himuon sa gobyerno ta. Gani kay gapakatawhay ang gobyerno ta mo. Kung gin-download nila na direkta sa mga eskwelahan diri bilog nga Pilipinas, K5 ipaagi la for example DepEd, galing DepEd si Tamaran man mong. Lantawan nyo ba lang? Ang iban nga mga pungsod, lantawan nyo kung ano kanami sang edukasyon sang mga kabataan dito. Kaya nga ang mga kabataan to magkanto sa eskwelahan, sugat tulong sang eskwela sugat tulong sang gobyerno, sugat tulong ang mga kabataan, may mga school buses sila nga ginagamit. Sugat tulong ang mga bata. Pagkatapos may pagkaon sila nga libre nga ila. May chimpo pagani sila nga lugar. May chimpo pagani sila nga mga bata ginapatulog nila within sa sulod sang eskwelahan kay 500. Labi na gid ang mga kinder kag mga elementary. Kag wala labot sina, may pagkaon ang mga kabataan nga bastante. Libre ila pagkaon sa school canteen. Nagapahimo ang kada eskwelahan gobyerno nila. Nagapahimo sang school canteen, dira ginaluto ang taning mga pagkaon kag amo na ang ginakaon sa mga kabataan every morning and inang lunchtime. Kag may ara pa sila nga pangpamahaw sa ilang hapon. Kundi mga kabataan bastante sa nutrients ang lawas nila. Ang mga utok nila gagarata. Mga K5, amo na mga kabataan sa iba niya nga pungsod. Itiri sa aton Butsingon palpak nga pagpa-implementar sa gobyerno ng 4-piece. Akong ginalantaw kapalpakan nga ginhimo. Dapat gin-download mga K5 sa mga public schools, mag-create sang isa ka kantin nga pangkabilugan nga iya gidya sang gobyerno nga kantin. School kantin. Lantawan nyo kay gato sining gobyerno wala sa nga muna kundi apati mga eskwelahan ta subong ginahimo na nga ginahimo na nga negosyo. May mga negosyante nga nagasulod sa eskwelahan. Tapos ginanegosyo pagit sa mga konsinod nga mga ara sa eskwelahan. Abi lang. Pero kung may ara dira nga public school canteen nga para gidya sa mga kabataan nga mo nang ginasupply sila pagkaon kag ang 4-piece nga na dra i-download mga K5 kundi bastante mga kabataan ta hindi mausar sa katuntuhan ang kwarta nga halin sa gobyerno nga ginahatag sa amo na nga purpose sa mga kabataan. Hindi bla. Ay, sakay Anhilo, di mo tibarin niya Happy Fiesta Leon. Thank you sa lechon. Ginpadala mo, ma'am. Tag-iya sang apartment nga ginrentahan namon diri ba? Panamit sila sang lechon nga ginpadala sang tag-iya sang ilang apartment ginali istaranto sa may Leon. Bikini men, lechon. Gerald Barsikas na, good evening John. Ya biraha sila John. Saan yung atiro niya lihog mention sang number 1 sa list nga Kapitan Idol. Number 1 gani sa listahan nga nga pwerte ka kawatan sang kwarta sa mga ex-beneficiaries. K5 hindi mo sila nga number 1 tanan sila halos. Mga K5. So sino nga ta sa linya ta subong? K5 Aaron. Okay, check naton. Mga K5 ang report kay impormasyon nagikan kay K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Ini may kang tanan mga K5 sa sining report no nga ining estudyante nga manapas ng kuntani sang kawayan nahulog sa kabilya o natuhog mga K5 sang kabilya sa may banwa sang Dingle. At the same time may ginhiwat nga drug bypass operation mga K5. Yari report kay impormasyon nagikan kay K5 Aaron Lloyd Rifoy. K5 News FM Kampiyon Report. Go ahead K5 Aaron. K5 Aaron, go ahead. Okay, daligi lang, no? Mga K5 na daligi lang kay check na to ni Wata Dugay-Dugay ang mga balita kay impormasyon nagikan kay K5 Aaron Lloyd Rifoy. K5 Aaron, go ahead. K5 doon na to sang kabilya ang 20 anyos ng estudyante sang manapas ng kuntani sang kabayan sa Barangay Matias, San Miguel, Iloilo
alas 8:07 kagina lang gid sa ngaga. Tandig kay Mr. J. Kalanaw, ang officer sa Dingli MDRRMO, ginsugo sa iyang lola ka kay 5 John ang biktima na magtabas ng kawayan nga nagahilay ni sa ilang balay. Tungod nga hindi kalabot ang biktima, nagsaka ni sabla sa forma sang haligi nga kabilya nagpatong sa posible kag tawag sina nakadanlog ini kanang tupa sa kabilya. Pilas sa tuong or nawala nga paa ang naangkon sini, naglapos pang kabilya sa mga tigparamati naton. Nabudlayan pa rin magkuha ang responder kag ilagin gamitan sang sander o pang-utod isang metal nga bagay kag nahukas giliyon ang ining biktima. Kaya nagresponde diri amo ang katapo sa Dingli MDRRMO kag Dingli Fire Station. Sa karon, estable na ang kondisyon sa biktima kag padayon nga ginabulong sa ospital sa Banwa sang Kototan kag 5 John. Kag amo ni kag 5 John no ang nakuha nato nga balita diri sa may Banwa sang San Miguel, layhon naton ining patigayon man nga drug by bus operation sa 4 Barangay San Juan Molo kag inalang gid sa gapon. Construction worker komersyal sa Tuto, 42 anyos, residente man sa nasambit nga lugar, no? Kung sa baklan siya sa isa ka plastic sa ang ginapatian sa Cebu, na-recover siyang duha pagit ka mga plastic sa illegal nga droga. Nagabukat sang 3 ka gramo, kag 20,400 pesos ang market value. Lubos naman niya ginapanginuana sang subject nga siya ang nagabaligya sang Cebu. Sa karon nakahunong na siya sa nasambit nga estasyon, kaya nakaraan nagapasakan sang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang ilang balita, ginadulonggit sang kaluan sang DTX Coffee Mix, may kape ka na naka-detox ka pa. Ako naman si K5 Aaron Repoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Oras na ton mga ka-K5 na kalaborita 50 minutos na kaligad sa alas 8. Balikan na ton iban nga mga issues nga ato pagkatrakayon diri sa ato siling nga pangalagan. Istoryahan ta karon na sa ato siling nga pagpanambalik ang parte sa AX nga sa diin ginplastar karon ni Senator Ping Lacson nga ang AX mga ka-K5 daw nagaplano nga ikuan na lang benepisyo sa mga pumuluyo naton. Ginakatan may lang gani kay way pakalabot sa kay Senator Ping Lacson nga ginaimbestigaran na sang DSWD diri sa syudad sa Iloilo ang tagtaganay sang AX nga ginakaltas sa mga barangay kapitan nga mga sungak-sungak. Mga ka-K5, standby kamo sa ato sining nga pagpanubalik ato nila nga pagatalakayon diri sa ato sining nga pagpangalagan. Ang mga balita nga debate ng builog na ginadulong sa inyo sa kaluwan sang Klinika D3 Bio, the superfood supplement nga ginhimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties ilabi nigid batok sa mga viruses katulad abisang dengue virus. Ang medium chain triglycerides nga din sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sa D3 Bio ang ginahimo sa aton lawas into monoglycerides kag isa na diri ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin mga ka-K5 nga din sa D3 Bio ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo ka pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami man sang D3 Bio through medium chain triglycerides ang absorption sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K mga K5 isa na siya ka-soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo kung nadingge ka na. Ginapanami man sa D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig mga K5 sa proseso nga platelet aggregation agud nga magbulig agud nga magdikaw ang lawas naton sa bleeding kung na-impiktar ka na sang dengue. Anong panginahulat nyo? Mga ka-K5 kontra sa virus or antiviral kag antibacterial infection. Mga ka-K5 sipon hilanat o botrang kaso. Kag iban pagid nga mga pamalatian nga nagasulod sa lawas naton. Aton inatap naon. Pinaagi sa paggamit sang D3 Bio, the superfood supplement para layo kita sa mga pamalatian. Kung gusto ka nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. Alas 8:53. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa
sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagida ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang maglubog sa bago nga paglaong. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Milby. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpagaling sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pinakatuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na Handa ang palangga, servisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019
mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sa The Lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Coffee Mix na K5 Night Watch June Alojado Kapulo K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga aton nga oras karon na nakalabot kita sa 3 minutos na nakaligad sa alas 9. Diri sa ato sila nga pagpangalagad this time sa iluhanta ang mga balita impormasyon karon nga dugay nagikan kay K5 Kim Kaluyo. Sa ato mensahe nagikan sa ato sila nga mga followers, no, ato sila mga viewers diri sa K5 News FM 88.7 kag sa John Kapulot News Live. Sa kay Gerald Barsicas da aday lang na regali sila di sa pinakababaw na sa kay
pang isa-isahon tabla sila tanan-tanan, no? Samtang ginaulat nato ng komunikasyon karon nagikan sa kay K5 Kim, no? Ares K5 Kim. Check na to una mga K5 ang report ng impormasyon nagikan kay K5 Kim Kaluyo. Ini may kang tanan mga K5 sa sining report nga ang biyahe sang mga sakayan pangdagat sa Bugos nga Iloilo magabalik na suno sa Philippine Coast Guard mga K5 kag iban pagid nga mga balita mga follow-up reports nagikan sa ato sining patrol with K5 Kim Kaluyo. K5 Kim sa kampiyon nga report, standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 June, Happy Fiesta! Happy Fiesta sa aton. Tunti may mga litson kuno sila to. Ano lang ato niya man? Ang bagan ito sa mga kilala ko to sa Leon kay Debla Bagyo. Oo. Tapos ulan-ulan. Ibando ko ina mga friends ko sa Facebook ang balya. Oo. Bao ano-anon ko niyang mga Paskwangan ni panghatag sa mga napiktuhan sa Bagyo. Ang mga kwanto may mga ano sila may mga handa nila to ti magkarapan osto kay way ang iban nga nagkadto nagpamista kay ga inulan. Tapos ang salad kay 5 John mas iban to guba kay brown out kay nadaan ko no. Oo no, Busos Maria ihunis man tinano na lang ni man. Kalo gani dayon ang disco pakita ko tani itong the moves ko bala para mabulo balhasan ko kay na doon na trangkaso ko dan subong. Gani. Ano na lang ni man kay gaplano tani ko mga pagkatapos kini programa ho diretso pa ko to kay ma-disco man ko to kay pakita ko man tong abilidad ko kung paano mag budot. Ano abi ko ang music nga gusto mo kay 5 John. Da-dan-dan, da-da-dan, brother Louie. Oh. Tingnan mo sa medyo budots ng style. Oo, may kikita mo na. Your heart, can't you say? Sana init pa. Oo. Tapos ang pagibla ang naganini ang come on everybody, Nichelle, let's play a game. Just gonna make you right. All the anybody's name. Wala ko na yung kabalo. Amo si K5 Jason, anong paborito mo pang disco? Ano na be? Doon nalipat ako. Laban-laban way na ni sa disco. Laban-laban way na ni sa disco kay ang tuhod niya daw baldado na. Ay, hindi ni siya kasaot sang budots kay 5 John. Way na siya chansaya. Laban-laban ang saot siya niya sweet music. Pang baile mo lang kita mo ng sway lang. Sway with me. Ay, delikado man na ba si gulpi na magluhod. Oo, may mo do may intense na nga part mo. Oo, ang iya sina nga ginabaylihan abi mo kana no, ilab lang mga music ng Lunes nang tayo'y nagkakilala. May ara man nga, kita mo ng gulpi lang matukar ba lang nga disco ka tapos may pangbayli nga music. Tapos gidakop sa sang babae ga saot sa guning kamot siya sa laban-laban naglabanan kamot siya sa hawak sang uyab mo. Gamo-amo na ya miss, pwede ka pangilala. Sa music kay Doon walan mo ko no? Ano? What if I never knew? Nana. Tapos pagpangilala din sa niya, pwede man. Ako gali si Jason. Ikaw? Si Kimay. Rosevic. Ano? Si Rosevic asawa, ya kay masiga pamatidahan ko no. Tawagan ako kay Rose. Ba? Pila ka mo gani ka mag-utod? Pulo kami. Baka damo sa inyo ba? Ano ba ni tatay mo? Parang kamot siya sinara sa hawak mong kabod gina mo na. Ano ba ni tatay mo? Tatay ko, pulis. Ha? Pulis? Antad sa din mo na. Pulis kali. Nahadlok. Antad sa layo, hindi na sa maguyat sa hawak. Dito na sa layo, hindi na sa maghawak. Sa abaga na sa mahawak. May atraso, gali sa PlayStation. Hadlok sa pulis mong, pero retire na. Retire na. Balik na maluwat sa hawak. Amo nang eksena sa diskuhan. Amo nang pero subong do wala na blabay ligaw kay 5 John. Tanan halos kalabanan disco at to sa may sa may diskuhan no.
Wala na subong kukita or mga bisan nga ni barangay-barangay subong no nadula ng mga baili-baili. Eh iba na pati na mga babae subong abi kay 5 John may bayad na sa diskuhan mo. Gani, oo, kag wala labot sina kalabanan basta gani may mga disco irinaway. Agawan nilang chicks. Agawan lang chicks pa tapos kung hindi gani maininaway sila yalain sang una yang pag palapit mo, pag approach mo na person mo, approach ka nga dai, pwede miss, pwede ka baile, mambasa nga, ay hindi ko anay, kay kapoy pa ko. Hindi ka na dayon niya mamilit lang, subong niya, gapilitay sila niya, andaman mo lang karon kung magdrodisco ato sa iba na, kag hindi ka sako na, kay may imo, kag teritorya. May araman na kay Vibe John eksena sa diskuan. Kita mo na mga ginalawag ni Kapitan Blantes magdisko. Oo. Ang ini nga binaile, gin-sponsor ini ni Jason Talaron sa balor nga 5,000. Tapos may harapagid nga, pwede na makadisco ang may ribbon nga pula, ang may ribbon nga blue, pahigan. Ano mo, amo na sa una, no? Ang magkinagamo, mabayad sound system. Kung sino na kinamang gamo na, siya pabayaron sa sound system. Doon ka namin, ilang sang good old days kay 5 John. Kaya subong kami, puros na mga bar na bala, no? Tapos, lain na subong yung taste, subong kami, sang subong nga generation, kay 5 John. Gani, kag ang mga sound system sang una, ginagamit, ginaya sa disco, subong ang mga sound system, ginapaupas na lang. Kagkala balay na subong, tapos may mini sound. Oo. So, na yung sound system, sikat-sikat naman. Hala, ang sound system nga makadto ni sa atong sound system ni Kwan Blatobo nami na, kadto-tato, galagabong ginamong. O hindi, bla? Sikat siya na, pero subong ang sound system, ginapaupas na lang to sa, sa Kalinog. May araman na kay 5 John, ginang magpagon-pagon nga mga sound system. Kaya layo ang balay mo, pero gauyog-uyog mo. Oo, gani. Tapos mamayli ka sa una, di ka pagpasutan ni tatay mo, lumpat ka sa bintana. Lumpat sa bintana, tapos paglakad to sa may bailihan na ginadala nga sulo, lukay. Balik kay 5 Jason, kay 5 John. Amba dyan, nagyan ko na sa una mo. Amba dyan ko na ginadawat, yapa ko na sa bintana, yung chick sa una. Grabe. Sila pa yung bintana, dahil sa una kay 5 John, kita mo ng kawayan, nablang bukas-bukas na. Bukas-bukas na kawayan, nga may duwala na kabilog mo, ni pahigadon mo lang. Tapos may hara na gani nga ng tukod-tukod, ginatukuran lang bla. Ano yan ang kambal? Saan ang kambal mo? Sa una kambal pa kung tulog na da, gagati mo nga saka alas bintana. Ito namin ibalik ang sang una nga chimpoy kumpara subong, no? Subong nga easy, katama, masyado easy to get subong ang mga babae. I-chat mo lang sa cellphone, hi miss, can you be my friend? Sa bato sa piyak niya, sure. Niya gusto mo meet kita, pag meet to sa may kwano, kita sila to meet sila, tapos mamahol, dugay kantos motel. Ay, dapuga. May naman kay 5 John, bago palang ka-chat, gay, love you na mo. Ano mo gani? Sa chat pa lang ya, kuha na mong nubyahanay ni sila sa chat mong pagkita, iti kundi bakbakanay dayon. Sang una nga chimpo, yayawan ka pa sina, may harap pa suna nga ginakanta, mga luyag kas bata ko, may pag panagob to. O pamisa kahoy, hindi bla mo na sa unang chimpo. Oo, dama mo, gid na ka kay 5 John. Tapos kita mo naman nag-ob ka sa may awang or sa bubon. Kumbaga, tapos kita mo nang ang sa abaga na tuwang-tuwang. Dumduman ko nga ako niya, tuwang-tuwang na. Dumduman ko ako ni eksperyensya nga. Hindi ko kabalo mag-arado, naka-arado ko alang-alang. Para sa chicks kay 5 John. Ate, ano pa? Ang unandaan mga tatay kay 5 John, kinanglan mo pa yun nandaan mo? Oo Sila niya, ang nanay daw hindi pa, sila niya hindi pa paraduhan na. Sila isang nanay niya hindi pa paraduhan na. Gusto niya lang tawon tayo kung mabuhi bata, kung hindi kabalo mag-arado. Dapat tramnanda mong uyat man ko hindi pa karabaw ang gingamit sa arado, inang hand tractor pa na blao. So Maria ihuni sa ihaboy ko sa kasang hand tractor, bulit ko sang lutak. Abi ko kay 5 John, isang ambal sang tatay, arado ka subong kay sunod, bata ko naman araduhon mo. Ay, kalain.
Kita mo na yung utok ni K5 Jason, no? Balaan mo gid kon batid. Balaan mo gid kon grandmaster. Abay, abot siya na yun. Ako na yaman sana paglipasan na ng panahon. Grandmaster, gid. Pamati, subong si Master K5, Sir John Ditano. Ilaban-laban ng utoy naman ni Kadlaw mo. Nato na niya nagwa ng pagka-grandmaster yan. Galipay-lipay, tapos subong kayo na bagyo, no? Anong latest nga balita kay 5 Kim, parte sa Coast Guard nga announcement? Balik kay 5 June na nag-issue sila kay na no mga around 5 PM no subong adlaw no November 25 nga nagbalik na subong no ang biyahe sa Bugos nga province of Iloilo. Considering kay na no damo actually stranded. Ginatos no na stranded especially dito sa may Dumangas kay 5 June patabok sa may syudad sang Bacolod. Kay na tinalipay man di ang mga pasahero kag ang mga cargo trucks bala kay 5 June no agapi nila galing niya dato kay na sa may Dumangas amo to no tawag na nag-smooth na subong or nagbalik na subong ang tanan niya nga mga biyahe pero nag-sumandrigapon ang Philippine Coast Guard o kon PCG Iloilo nga mag-ulualigmat lang from time to time pero mayo lang man yan kay 5 June kay madasig lang no ang nangin paglabay kag ang nangin epekto blad no sang sining bagyong Verbena diriya sa may syudad kag probinsya sang Iloilo and other areas no sa may province of Panay kay 5 June. Pero kayo na sa may Guimaras, considering special area na siya, kayo na despite nga canceled to yan sa may Dumangas going to Bacolod, may mga certain restrictions lang or limitations. Just like for example, naghahimo sila kayo na sang 50% for the passengers, kag 70% naman no sa Roro kay 5 June. Pero subong no, subugod kayo na sang Lasingko, nagbalik na normal ang biyahe kay 5 June no. So wala na sang dapat pang problemahan pa no. Kag nahimos naman ang iban nga na stranded man sa Piak or dito sa may Bacolod nga pakadto diri sa Iloilo kay 5 June. Okay. So at least mas mayo ni kay ara na ang tanan nga pahanugot sang Philippine Coast Guard sa pag pahatag no sang pahanugot nga pwede nakabalik sa normal ang biyahe sa ato sining mga barko. So sa mga nagkala-stranded dira, labi na sa mga ports ng Dumangas na kay sa iban pagino sa may Ahoy, pwede na kamo kabiyahe pabalik pakadto pakari Iloilo, Bacolod and vice versa kag Guimaras Iloilo and vice versa mo man ang Guimaras Bacolod or Guimaras Negros kay 5 Kim. Yes, kay 5 June. Layuan na lang naton diri no kay magulang man diri nag-send sang tawag na situational report ang Office of the Civil Defense so kunining kabilugan na lang no Regional Disaster Risk Reduction and Management Council. Based diri no sa ila sini nga datos yara sa 30,054 o kun 30,054 tanan ka mga tawo ang naapektuhan diri sa may tawag na no Western Visayas tungod sa bagyo Verbena. Wherein kay 5 June 450 or kung 450 diri ang halin sa may Aklan, 29,035 sa Capiz, kag 569 naman no sa may Iloilo kag 5 June. So kalabanan diri ang naka-experience no sa mga pagbinaha-baha sa area sang Isla sang Panay kag 5 June pero wala man sang nabalhag diri no nga mga casualties kay 5 June. And based diri sa data, may mga nagkalaguba man nga mga balay, kalabanan dito nor majority na balhag o kung na-record sa may area sang Capiz, sa bali sa bilog nga Western Visaya. Kay 5 June. Go ahead. 30 ang naguba nga mga panimalay, wherein no 28 ang gikan sa Capiz, kag duwa naman ka balay no ang naguba sa may province of Iloilo, pero puros ni no or ang tanan ni partially damaged lang kay 5 June te subong tawag na no nag-aabiso man diri ang aton sining nga mga otoridad nga mag-ulualigmat man sa gihapon. So good thing lang man kay ang aton sining nga publiko bala kay 5 June no do nanuto naman sa mga sunod-sunod nga mga bagyo nga na-experience naton ang iban to nga mga nagatinira sa mga tawag na no sa mga risk
high risk areas, especially sa mga coastal kag tawag na no sa mga low lying areas. Kabalo man sila mag-assess ang situation kung kinanglan na bala magpatigayon sang or mag preemptive evacuate kay 5 June, wherein no good thing man nga sa piyak no sang sunod-sunod nga mga bagyo nga na-experience naton diri, tawag na no mga less lang diri ang na-record nga mga casualties na pilasan kag iban to during before nga mga bagyo kay 5 June no may mga nagkalalumos pero tawag na no manubo ang porsyento kay 5 June. Ate mas maayo gyud pasalamat kita nga ang mga kuan mga pagkabutang ng mga nagkalaguba niya mabalik pa man importante ang kabuhi wise ang may nadulang nga kabuhi kay 5 Kim. Amo gyud kay 5 June no kagang always man diri nga gina-remind man sang aton sila nga mga otoridad sa tion sang kalamidad no sa mga emerhensya. Unahon gyud termino ang kaugalingon kagang mga miyembro sang pamilya ang propiedad nga na pwede pa na mabakal kay 5 June no. Balay mo pwede mo pa na makapakayo o kon makapatindog liwat ka kay 5 June kag preparedness gid all that time. May iban subong kay 5 June nga despite nga wala pa sang bagyo may mga nagastock na nga daan bala no prepare na sang ila sila nga emergency bag or nanuto na sila sa mga previous experiences naton sa linog, sa bagyo kag iban pa nga mga kalamidad. Subong no tawag na no ang aton sini nga mga tawag ng publiko naton somehow na-edukar sila kay 5 June kay so far nakita naton nga manami ang pag-inform or ang information dissemination kag ang tawag na no pag-edukar man sa mga local disaster risk reduction and management council naton sa mga LGUs wherein nagapadulong sila no sa mga eskwelahan kag nagatudlon no kung anong himuon before, during and after sa mga kalamidad kag even no nagapakadto sila mga barangay to barangay kay 5 June. Makita nato no nga so far effective no ang disaster response and disaster preparedness diri sa may bahin no sang Western Visayas under the leadership no ni Director Raul Fernandez sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o kon RDRRMC6 kay 5 June. Okay. Sige no. So sa ilo kita sa iban nga mga balita anong latest sa AX beneficiaries sa investigation sang DSWD kay 5 Kim? So subong ka kay 5 June kamo na no ongoing ang tawag na no pag-question kag pagpadulong nila sa iban nila nga mga complainants kay 5 June kag ang pag-cater man nila mismo no sa mga nagapadulong sa ila opisina kag nagapadala man no sa mga complaints pinagi sa social media considering nga tawag na no na balahuba na ni kay 5 June sa national naman nga level na hatagan man sang igtalupangod sa aton sa pila ka mga senador or mga higher officials naton sa national kay 5 June kag considering subong no nga may actually do may naga-propose man nga subong nga ang ining AX gusto nila yang tawag na nga himuon bala nga kasuguan o kon layi na bala kay 5 June. So far damo diri matian naton nga feedbacks nga damo sa mga naga-oppose kay considering nga damo sang issue especially diri sa may syudad sang Iloilo and actually no na hatagan man sang gamay man nga paglaom ang iban nga mga complainants diri kay 5 June sa may syudad sang Iloilo nga matamat no nga na-expose ang amo nga practice kag ang investigation bala no nga nagapasalig ang aton sa nga mga otoridad nga mahatagan sang ustisya para in the future kay 5 June hindi na masulit sa iban pagid no considering nga as you mentioned kay 5 June tiyempo pa ni guraban ano na ganing termo kay 5 June kun babae si guraban kun lalaki si kupong-kupong. Kumpo pa na ni guraban kay ni kupong-kupong ang amo ni nga mga practice pero mayo lang subong kaysa bulig bala sang social media tawag na mas damo subong nahadlok sa kamera mo kang sa pusil subong ka kay 5 June kinuyan kagin sa social media mo. Mas damo man nabulig ning social media mo kay kun way ni social media ni laban iyawan kasi ni man nga kabalong da manago mga kapitan subong kita mo tong barangay kapitan sang barangay Quintinsalas matyak ko may buho ni sa may underground kuno sa balaya mo. Actually nagligat tigin balik-balikan manaton to si Kapitan Delmo no wala man to siya nagligad kadto ka sa balaya kadto ka sa barangay hall ka kay 5 June tino-show sa kay 5 June dito. Tanan-tanan nga tanan-tanan nga mga miyembro sa media, tanan-tanan nga radio stations, mga action, bumbo, inang ano pa yun, iban nga mga estasyon da, no?
Gakadto sa iya to, hindi kisa madakpan. Buot silingon, maayo kisa manago. Paano ko na lang naguro ka kay 5 John mo, ipapakot na lang na bala kung kita mo ng sa tawag na sa traditional healing na ginapalibot-libot na papakot-pakot. Pwede na? Pwede na. Ako kita mo na may itlog ka nga butang. Tapos mapaktan kung sino nagkawat sa muni. Muna? Muna dito sa oo, no? Niyara galito na mga ginapapakot-pakot lang sino nagkuot sa ngamon nga itlog sa pugaran. O hindi bla mo na, mayara? May ara na to sa Leon kay 5 John. Distingan tabi to kung may amotog ya. Kundin kay Star. Balan ka nga dito sa Leon, kompleto man nagbulong mo. Kundin subong si Kuano, kundi subong si Kapitan Dilmo, no? Pagani si Kapitan Remedios kay bisan migla pa si Bangdan sinibugrang inang malakwan ara pa sa. Sino gani Kapitan to sa may Taytay Suntob lato na interview ta sino ganito? Si Kapitan Gina Ilauria. Ilauria gali may pagani si Kapitan Ilauria kay bisan bala mga gabinutig at least nakahambal. Nagatubang kay 5 John. Galing tinangayon sa assistant sa abogada, nagpaupod sa abogada kay ginharas tong hindi magani ito ya complainant. Hindi magani ito ya complainant, di ba? Wala hindi ito ya beneficiaryo ang ilang ginharas na. May comment sabi ko no regarding the issue kay 5 John. Tapos may information nga doon nasalaan sila ko no nagpa-interview sa pila kakatapos ng media. Considering ang mga tingo gabi gina-edit, di ba? Gina-distort. Ako para hindi mabalaan kung sino gadya kay 5 John for their safety man. Mo galito nga sila ang napasibangdan. Amo na may parabot sa aton sila nga information nga mo na ang tawag na natabo sa iban nga mga cases dira sa may Taytay Zone 2. Perti kay isog sang mga barangay opisyal na no? Daw hindi masarangan. Subong kay ara, subong ginaimbestigaran sila. Ano subong ang status nila ga kwan sila daw ara gyapon daw ginapasalig sila kuno ni Jonas. Ambot ko na may iban ka kay 5 John, iban no ginalo istorya na lang iban yung mga nagreklamo o ko na mga beneficiaries na kay 5 John ginatawag na nga ulu-uluhan ginapaayunan para kay 5 John agod hindi no nga magreklamo hindi mag-cooperate sa mga taga DSWD pwede man nga mag-istorya sa taga DSWD pero tawag na brief na sila bla kung anong isabat nila kay 5 John. Bisano pa nga briefing nila kung anong isabat nila basta kinabalaan sa taga DSWD nga tutuod ginamo ginhimo yasang mga barangay subong. Kaya nga ati may complainant mong buot silingon kung may complainant tutuon nga katabo na galing ang iban dire hindi na maghambal kay amo na ganing matabo ginpang briefing, ikaduha ginpang pahog, ikatatlo ginhambalan nga kun pananglitan nga sigihon nagdayonon nila hasta ila nga mga barangay clearances hindi paghihatag sang barangay. Okay 5 Kim. Amo geti kung kaisada ni iban madala sa pahog pero amo na gani no gina-advise sa aton sini nga DSWD last time sa na istorya naton si Assistant Secretary for Regional Operations sa Paul Ledesma ang baliya hindi ka mo magpahadlok kung pahugon niya kamo anong kaya or what to the extent ka kay 5 John ang sarangan nila blang nga mahimo bunon kada nila sumbagon para lang tungod nga magpati kasi ila kay 5 John. Kung for example amo na maglabot sa punto nga physikalon kanila pwede mo gid sila makasuhan sang separado nga mga kaso reklamo kay 5 John. Di namin ni kinakalabot na sa opisina sa aton nga mga senador at the same time nakalabot na ni sa kay Senator Ping Lacson. Kag si Senator Ping Lacson nagahambal na gani nga wala labot sina isang sining pagpangkaltas no. Lain ang naglabot sa kay Ping Lacson nga ginaintrahan sang politika, no? Halipa na sang una dugay na ginahimo gimana sang nga ginahimo na nga ginaintrahan sa politika. Ginapagwa or ginapanghatag ang AX mga duli tupad nga ini, no? Pabor nga ginaintrahan sang mga politiko nga naghambal nga sila ang nagpatigayon. Odo mo na no, mga congressman kamay senador. Magluwa sina nakalabot na sa kay Senator Ping Lacson nga ginakaltasan. Almost 10% lang ang nagakadto sa mga benepisyaryo, ang 90% nagakadto sa mga politiko. Ti amo na siya nga kon pananglitan mas malapit pa yung makalabot ini sa opisina ni Senator Ping Lacson nga dapat diri sa Iloilo ipaimbestigaran na ini
ipatawag ang tanan nga mga kapitan kay nagasinggit si Mayor Raisa Triñas Cho nga ginasuportahan niyang investigasyon pero sa likod sini ang naga-instruction nga hindi dapat mag-ako ang mga AX beneficiaries ang iyaman mismo nga chief of staff. O hindi, Blacky 5, Kim? O sino sa mga wala nakakilala nga, huwag ka mo kilala kay Jonas, aw? Si Jonas ang ngalan di Wario. Si Jonas ang nagapalapta sa sugilanon nga naghambal nga hindi ka mo mag-ako. O hindi bala? Sino si Jonas? Pwede si mga alang-alang si Jonas nga ginlamon sang balyina to sang chimpo sang ara sa balaan nga kasulatan. O hindi, Blacky 5 Kim? Jonas ako. Hindi ka mag-ako. Oh. Hindi mag-ako. Alang-alang mga si Jonas to, hindi blas Jonas sa muna sang ginlamon sang sang balina sang sa ara sa ano ganing istorya ni sang aton nga balaan nga kasulatan. Abot siya kay 5 Jess, balaan mo na kay 5 Jess. Oo, minus nugay na gauyat basa ka Biblia. Balos na. Ano naman kami kay 5 John na mga faithful man gasulo simba pero pero man nalimtan na naman. Nalimtan na. Ko gani limtan ko man. Number 1 daan irihis ko mo. Okay, no? So muna gasinggit sila sa natawag naton nga good governance, gasinggit sila sang accountability, good governance or ginatawag naton nga ano gani nga kuani manami nga panggobyerno pagkatapos mga kaki-5 sila man mismo ang nagahimo sini nga supposedly gani nga aton nga city council. Tamo gipapamangkot ko sa kay kaki-5 Jenny Kauyonan tong mga konsyal sa syudad kuno plano nila parte sa AX nga ni. Way sa may nagsaligbat. Pawala ang mga yun patula nila. Okay, 5 Kim. So tawag na medyo tawag na gamay lang ang nabatian naton nga nagapanindugan subong regarding this issue dara sa may city council, especially sa mga councilors naton kay 5 June. Kaya ginalauman kung tani no sa mga complainant katis bla no they'll be transparent kag tawag na no manindugan man sila bisa mambal kabala nga wala naton na gina-tolerate ang muna nga mga bagay nga dapat may masabat kung may sala gid man kay 5 June. At least bala makitaan sa aton sining mga tawag na mga Ilonggo nga may mapadulungan bala sila kay 5 June no mapangayuan sang bulig kag wala sang ginadampigan ang pila naton no ka mga opisyales sa mamadang ginaayo sang iba naton nga mga pumuluyo kay 5 June, especially sa mga taga-reklamo no nga para sa ila agrabyado sila kay 5 June. Okay. Sige, wayan tagaling chimpo buwas naman Sige kay 5 June nga pamati dra si Nanay Mami Immaculate sa may distrito sang La Paz kagang iya subo nga bag-o nga upod dra wala ko balog sa pangalan kay Sir Cliff Acosta kay ay may bag-o sa nga mapa may bag-o sa nga upod na subong may ara may bag-o sa nga upod. Yes kay 5 June. Ti makadton makutoy kay pangilalahon ko tong bag-o nga upod bala. Sige kay 5 June kagadara ano kay atitara na mapa kay Ma'am Veronica, Ma'am Maymay kag Ma'am kay dra sa may Dakamay sa may Rizal Lapo sambot kun dayon tugid man wala kan ay sa Wibis pa matugal yan bali kay 5 June makuto na Wibis pa to Wibis pa to Makuto na mo tubuas agyan na mo tubuas kung may aragin man talaba sa Wibis. Malamon ta talaba. May gabila dara sa mga nagapamati dara kag mga kakaon dara mga taxi driver kung mga kampiyon na kay 5 June mga suki ni Tita Renz mo mga direktor to dara na permi mo kakaon gali Oo, may mga direktor dara mga high officials nga paborito dara mga sabaw-sabaw ni Tita Renz. Sige kay 5 John po diri sa patrol si kay 5 Jason Talaron kay 5 Aaron Lloyd Balala Refoyo. Ako naman si kay 5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report.
alang-alang na tiyempo ta mga K5 daw way nagid tiyempo na mabasa patatanin sa mga mensahe halin sa aton nga mga followers no galing alang-alang na tiyempo tabuasa kita ay tagaling no sa ato siling nga pagpangalagad inom na kamo sang klinika DTX coffee mix ga cafe kana ga detox ka pa. Klinika DTX Coffee Mix mga K5 produkto sang klinika de alternatibong medisina and wellness center. And of course, ang Extend Food Supplement for Men sa mga kalalakinhan naton nga medyo matamat na punder ang bumbilya, pabalik ang pagsiga sang bumbilya. Pinagi sa paggamit sang Extend Food Supplement for Men may makakaglabuwas ka nga nagabulig panami sang sirkulasyon sa atong dugo kag nagahatag extra energy sa lawas. Extend Food Supplement for Men, produkto sang Klinika de Alternatibong Medisina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Ito tiyempo din sa ato siling nga pagpangalagi sa ngalan sa bilong nga pwersa sang K5 News FM Irilo. Ako na miyo ka K5 June, aluhado kapulot para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampyon sa balita.